Mga progresibo nga grupo nagpatigayon sang hublag protesta. Mayor nila ang ginasinggitan nga untatana ang red tagging sang gobyerno sa ilahanay. Si John Sala nakatutok live. John? Said bangod sa ginaaligar nga asod-asod nga red tagging sa hanay sa mga progresibo nga grupo ila subugin nakabalakaan ang ilang nga seguridad. Ilabi na nga posible gamiton sang otoridad ang anti-terror law agud magpang-abuso. Ginpatuman sa ginduso ining anti-terror law. Inibangos sa nagadamo na nga disgusto. Diri sa atubang sang Iloilo Provincial Capital nagtipo ng mga progresibo ang grupo agud magpatigayon sang rally. Hugot nila nga ginapamatukan ang pagpatuman sang anti-terror law. Suno kay Brian Bosque, deputy spokesperson sang Bayan Panay nga mahimo gamiton ang layi agud busalan ang ilang mga baba nga nagapamatok sa gobyerno. Gamiton ang ining anti-terror law agod nga paipuson ang mga kritiko. And for sa giapon amo ni sa madamo man subong sang cases sang red tagging, sang vilification campaigns, sa mga vocal critics sang sang gobyerno, ang mga progressive organizations, nagapati kami nga gamiton gidya ang ining anti-terror law agod nga isuppress ang mga kritiko sang sining administrasyon, no. Dugang pa ni Bosque nga hindi man patas ang implementing rules and regulations sang anti-terror law. Ginakabalakan sang grupo nga posible abusuhan sang otoridad ang layi. Nagakabalaka man ang grupo sa padayon nga red tagging sa ilahanay ilabi na ang pag-akusa sa ilang ayara sa likod sang malapnagon nga recruitment para sa mga rebelde. Sa lambalan giman sang kakugmat, syempre araang panino, araang kakulba namon sa amon nya kabuhi bangod nga under threat kami nga arestohon, under threat nga iharas pag most labos sa tanan patyon ni or i-abduct. Hugot man nga nagabantay ang mga kapulisan sa area agud siguraduhon nga wala sang gamo nga matabo kag kun ginaobserbaran ang mga minimum health standards sa mga nagarali. Said panawagan sa mga progresibo nga grupo nga untatan ang pagpamigos kag ang red tagging sa ilang hanay bangod ila ini ginakabig nga dako nga peligro sa ila kabuhi. Said Madamo nga salamat, John Sala.